Kay tinalikdan nga Lunes ginsumita na nila sa Office of the Provincial Administrator's Office paagi sa ila chairman nga si Sir Rinelo Lascherry, and he is joining us this morning over the phone. Sir Lascherry, may aga si mo sir sa Action Art sa Action Radio Bacolod. Action Art, mayong aga, subong man sa pagpalamatin ng imong palatuntunan kag sa bugot pwesta pagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial sa Negros Occidental. Salamat kid for the time sir nga ginhatag this morning diri sa Action Radio Bacolod. Sir, can you tell us ining inyo communication or resolution na ginpadala sa Office of the Governor, and can you give us the background sa sining health benefits insurance ni nga ginaayo ninyo? Yes, sir. Action Art, sa pagkamatuod, ining aton health and hospitalization subsidy, or better known as hospitalization and healthcare insurance benefit. Formerly, nag-grant na ni siya Action Art sa provincial government of Negros Occidental during the time of Governor Maranyo, no? I believe this was granted 1994 pa, last nga gin-grant ni Action Art. Yes, sir. Galing ang natabo Action Art, this was disallowed by the Commission on Audit, and fortunately, after a long and series of court battle appealing the disallowance, the Supreme Court in a landmark decision, Action Art, meaning isa inik victory sa aton mga hanay sang workers naton, okay, nga nadaog sa Supreme Court mismo, the last court of the land, the final court of the land, nga nagmando ang Supreme Court kag nagdesisyon nga pwede Action Art, no, pwede mahatag kag makahatag ang aton local government units sa pagbayad para sa hospitalization and healthcare insurance benefits sa aton mga empleyado Action Art sang Kapitolyo Provincial, and this includes Action Art okay, as a totality. It applies to all local government units. Among okay, Action Art ang nangin basihan sa aton man nga kaupod sa local government units nga mga union nga nagpatigayon man, no, sa pangayo man sa ilang mga respective local government units kay tungod Action Art hambal sa Supreme Court nagakaangay kag nagakaigo. So nagkakalipay gid kita Action Art nga ang nangin decision sa Supreme Court kag landmark siya, Action Art, to be considered landmark gid siya. Grabe, so, no? Kita lang gid sa bilog nga Pilipinas ang may amo sini nga naglabot sa Supreme Court, okay, na desisyon na nila in favor of the workers Action Art. Yes, sir. And since nga mayroon na sang jurisprudence, at least kung ikaw man ang LGU, why ka nakabalak ka no nga magpatuman sini kung inaligin man nga dayonon sa province, kag dapat nga dayonon, no? Kung ang problema lang galing sir, ang question di kung bala may available nga funds nga i-allocate sa sining nga program. Yes, amo na Action Art ang aton ginahinyo man sa aton amay sa probinsya, sa aton mga opisyalis sa Provincial Government of Negros Occidental, kay apektado man Action Art ang aton nga probinsya sa pagnubo sa national tax allocation, no, sa pangkabilugan. Yes. Pero apisar sini Action Art, wala iya nagadula sa paglao mga aton nga mga empleyado nga utod naton pagpangabudlay nga mahatagan sang pagtamod ini sang aton provincial government. Okay. Kay tungod Action Art nga sigurado iya nga wala sang disallowance kay no less than the Supreme Court have decided in favor of the granting ang sining benepisyo Action Art. Grabe man nga pagpangabudlay inyo, no, nga naglabot ining legal battle sa Supreme Court kag makonsider gimanton nga landmark matapos nga ginpaboran ang inyo sining hinyo. So tanan-tanan ni sir, no, when you talk about employees, mga regular lamang ni siya ang malakip sa sining ginaayo ninyo nga pagbalik sang benefits?
dala ini siya action art, dala ni tanan na regular kag casual action art. Okay. To be corrected, no, I have here the case, the copy of the Supreme Court decision. This was granted during pa the time of Governor Rafael Lito Cosculuela. Makulawig na. Oh, yes. So, yes, actually. I see. So, hopefully, para at least ini mabalaan man sang mga pumuluyo ta, and of course, we are expecting no nga ang mangin positive kag maaktuhan ini even nga amo na gani ang challenge dili, because by 2023 ang NTA naton or National Tax Allocation maganubo kabay pa may other sources of funds nga pwede kuhaan, sir. Ako di action art, no, in the very case itself, the decision itself, naghamba diri action art sang source of fund from where pwede makuha ang aton nga ginahinyo nga health benefits, no. Okay. So it is stated here that it can be legally taken from the retained earnings sa provincial government of Negros Occidental. So specific lang sa action art ang okay. ating source. So bali ginalaw siya pero dapat kuhaon siya sa retained earnings. So we will consult the administration of Governor Wong if the retained earnings or if there are other sources which can be legally utilized for this purpose action art. Yes. Pero Sir Ario, to be specific, kung magambal ka health and hospitalization and healthcare insurance benefits, ano ni siyang coverage ang una, sir, nga gina-practice? Actually, action art, nasang ang last na pag-implement sini, nagkuha ang provincial government sang HMO nag-cater sang aton nga mga empleyado in case nga ma-hospitalize sila, action art. Okay. This is on top, action art, of what we are already enjoying. Kaya under our collective negotiation agreement, we have this provision where our government employees, workers of the provincial government, and their immediate families are free from hospitalization services in all district and provincial hospital, action art. So, this is on top of the services sa aton iyang mga hospital. Kaya tidamo hospital, action art ang probinsya. And then, kung sa panahon naton gani action art, no, our hospitals are now ready and equipped. No? Mas damo kita sang ako sa pagtanaw action art, mas damo kita isang tanda ng mga doktor na nag-practice kisang madugay nga subong sa aton nga mga hospital action art. Yes. So the provincial government through Governor Bong Lacson and the administrator Attorney Riprando P. Diaz, di nating one gid nga ni action art kag partner man dira ang aton nga union. Ang number 1 taman dayon nga stress kit permi even in our selection board ang attitude sang aton nga mga empleyado nga iga-hire dapat mayo gid sa public service action art kay ginabalik nato, no, ang taxes nga ginabayad sang tao sa in terms of service kay dapat mayong serbisyo. Yes, so even the governor and the provincial administrator nagatanaw man nga ang mga masunod nato ng mga empleyado nga nagasulod sa gobyerno dapat may mayo nga panimuot aside from their being expert in their own fields action art. Yes. So good luck sa inyo, imo nito namon ini, but optimistic kamo nga ihatagan ini pagtamod sang karon nga administration. Yes, action art, may ara pagitagan ni isang action art, no, dua ini ka resolution. Okay. The other resolution is for the granting of no chip coverage and for pre-medical and hospitalization services in all district and provincial hospitals para naman ni action arts tanan nga mga job orders and contract of services. Okay. Na nagaserbisyo sa gobyerno provincial sa Negros action art. So initial action art, they are also our workers. They are our fellow workers in the provincial government. Katulig na sila serbisyo. And then sa pagserbisyo ng nila action art, nakita nato, no, nakita sa union. Although they are not members of the union, isa sila utod kita nila sa tagpangabulay
Mhm. Correct, correct. Kay ti kag kinanglanon maninila nga para mapadayon ang ila sini pagtrabaho, mangin maayo man ang kondisyon sa ila sini nga lawas. Balikan ta si Sir Renilo Lascherry na utod ang iya sini nga linya. Now, ti duwa gali ka resolution ni not only for the regular employees and members of the union, pati na ang mga casual o job order casuals, may harapagid sa separate nga resolution. So, may specific nga dapat kuhaan sa pundo. We are expecting nga ini positively may ara no nga allocation nga makuha or from other sources nga pwede gamiton sa sining nga program. Because, bisan ara ka sa gobyerno tuod kon hospital care benefits and insurance and all, mabudlay na siya mo. No, kung kuuton mo pakagwaan mo sa budget mo, sa sweldong ginakuha mo. Sir Renilo, sorry, ginautod linyata, sir. Yes, Action Art. Yes. Action Art. So, may isa pa kita Action Art nga ginahimyo Okay. sa provincial government. Natuhoy ini Action Art sa aton nga mga kaupod man tagpangabudlay, although they are not members of the union, but we consider them as our fellow workers, co-workers also in the provincial government. Okay. Ang aton mga job orders, Action Art, kag aton nga mga contract of services, kay tungod bala Action Art, sila exposed man sa risgo. Kapag magservisyo sila sa probinsya, ang ibang sila nagkakadisgrasya, correct. aksidente, in line of their duty. So kaluoy nila Action Art kasi wala man ni sila sang other benefits no because hindi man sila na level sa aton nga plantilla or casual employees. So ginahinyo nato nga i-cover sila Action Art no sang mandatory coverage sang no chip and free medical and hospitalization services sa tanan man Action Art nga district and provincial hospital. Actually ginaubra na ni sa aton provincial government, ginakita naton ini sila, pero we want it to institutionalize. Correct. Nga mangin kabahin na siya sa benepisyo. Nga kung mag-ubra kaya sa Kapitolyo Action Art, kaya sila serbisyo all over Negros Occidental, sa hospitals naton, sa aton mga fields, sa aton mga farm, so kadamo-damo ni Action Art sa Malipay. Kung this is in no cost man sa aton probinsya kay ga-cover gani kita Action Art sang chip sa aton mga kabarangayan. Okay. How much more sa aton mga workers diri sa Kapitolyo. Correct. Nga nangin part man sang backbone sa when it comes to public service. Kaya nga aton hospital man Action Art mismo ari man ni sila ga serbisyo sa hospital ta mabatyagan Manila ang paghinakop, pag-ulikid, kag kabalaka sang aton nga provincial government sa ilang applied as our fellow workers sa Action Art. Yes. So, hulaton na mo ng mga updates niya, Sir Renilo Lascherry, and hopefully, kabay pa, nga may mangin maayo, ining Christmas sa inyo, sa nagilapit na Christmas, o do, ilang kuidlaw, ang danang tanan gisang Christmas celebration nga daw inang mayad-ayad, Ma'am Lasar? Gani man Action Art, nagapasalamat ba kami sa inyo padayon man yung suporta sa kausa sa mga tagpangabudlay naton, utod tagpangabudlay. Kag I will just take this opportunity to thank the provincial government, Action Art, ang masjid apisar sang aton nga pagnubo sang aton national tax allocation, ang increase sa sweldo sang aton mga empleyado na tigayon gid kag gintingwaan gid sa provincial government Action Art. So thank you kay Governor Bolacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag kay Attorney Riplando PD as the second Action Art. Kay subong man sa opisyalis sang sangguniang panlalawigan, especially sa aton nga head sang Committee on Personnel, board member Frederick Manman ko Action Art. Manamon ka salamat Action Art kag mabuhay Action Radio. Salamat. Good morning, good and God bless sa inyo. Si Sir Renilo Lascherry inyo nabatian ang chairman sang PACE, no, parte ini actually ang iban nga benefits na enjoy na naman ni nila pero mas maayo tuod nga ma-institutionalize. No, like for example, ang no chip coverage sa tanan iya nga hindi regular nga employees, no, ina mga casual or job order casuals.
dako ining pasalamatan kita taman na, no? Even ang Progressive Alliance of Capital Employees, nakita nila ni kung ano ang direction policy, kung paano magtatap, no, ang administration ni Gov. Bong Lacson, no? In fact, make sure gigani nga increase sa sweldo mahatag sa mga empleyado. But kung ano ka-importante ang mga benefits, kapin pa sa health nga aspeto, importante na ya because at the end of the day, ini nga mga empleyado, regular man kag job order casuals, nagaserbisyo nangin backbone, correct na siya ay agree with the statement of Sir Lastieri, amo ni silang nagabulig because bisan pisan anuman ang kinaiyas ang imo provincial officials, mga department heads, kung wala ni ang mga empleyado nga ara sa likod niya nagasupport and nagatrabaho, mangin useless ang effort, initiative kag tanan nga ginahimo sang mga department heads and even our provincial government nga nagapatuman sa mga program. Damo sa mga ordinaryo nga mga empleyado nga dapat gani dayawon kag ipasalamatan ang ilang nangin serbisyo kag kontribusyon in terms of public service. So we are hoping and ako personally nagapati nga ining resolution lagin padala will be considered and will be granted kag pangitaan ideya no sang karon nga administrasyon sa probinsya para nga ini sila mahatagan sang benepisyo. Hotline.